Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas sa Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa mga adlaw. Bacolod City, pinakapreparado ng LGU na nakasabit sa vaccine plan para sa COVID-19 sunod sa DOH. Pero dutay lang ang mga pumuluyo, luyag magpabakuna. Masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor siyang shabu nakuha sa duha ka mga buy-bust operation. Isa ka subject na tiruan sa pulis sa ginaaligar, nagbato. Ani 3rd District Congressman Albi Benitez, ginaduso nga magpapili bilang senador. Indo na comatose matapos ginlampusan sang kahoy sang SK Kagawad. Kag sa tripping ni Rumeng, ato naman bisitahon ang isa ka mataas na waterfalls. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginasuspetsuhan katapos ng New People's Army ang arestado. Gindakop sang tropa sang 94th Infantry Battalion kag Himamaylan PNP ang 36 anyos nga si Dexter Almuete Jr. nga ginasuspetsuhan miyembro sang New People's Army. Siya ginserbihan sang otoridad sang warrant of arrest sa kaso nga 3 counts of homicide. Si Almuete ang sunod sa Army miyembro sang Central Negros 2 SDG Platoon nga ginatudlo imbolbado sa natabo nga ambush sang Abril sang nagligad nga tuig nga ginkamatay sang 3 ka mga Army. Detained karon sa Himamaylan PNP si Almuete. Sa number 9, sa post sang Back Project PH, isa ka non-government organization nga nagapangapin sa mga kasapatan, makita ang video sa isa ka ido nga nag-comatose. Sa caption, nasulat nga ang amo nga ido ang nag-comatose matapos ginlampusan sang kahoy sang isa ka 20 anyos nga SK Kagawad. Ginpagwa lang kuno sang 11 ka tuig nga bata ang yasini nga hinuptanan nga ido para mamuhin. Nakibot na lang ang bata sa makita nga ang ya ido may pilas na sa ulo kag nagagwa ang dugo sa baba. Pinagi sa bulig sang Back PH, nadala sa vet ang ido nga nakabugtaw kag nakaginhawa pa. Nagalala na kuno ang kondisyon sang ido gani nagapangayo man sa bulig ang organisasyon sa mga maluyag magbulig para mabuhi pa ang ido pinagi sa sini nga mga account numbers nga inyo makit-an. Makaluoy man kuno ang sitwasyon sang 11 ka tuig nga bata nga na-traumatize sa iya nga nasaksihan. Ginpa-record na sang tag-iya sang ido sa ilang nga barangay ang natabo. Wala na saad sa post kung sa diin nga barangay natabo ang amo nga insidente. Sa number 8, duha ka mananagat nga nag-utaw-utaw sa lawod sa sulod sing 5 ka adlaw ang ginpaidalom sa swab test. Kahapon nakapauli na sa Sipalay City ang duha ka mananagat nga naanod sa Zamboanga del Norte matapos maguba ang makina sang ila pump boat sang Pebrero 18. Gindala anay sa quarantine facility ang duha ka mananagat bangod sa madamo man sila nga nakaupod humalin sang sila ang gin-rescue tubtub sa ila pagpauli. Subong nga adlaw sila ang swab test. Yara naman sa maayo nga kondisyon ang duha ka mananagat nga damlag pa 4 ka adlaw nga wala nakakaon kag tubig lang ang nagsustener sa ila. Gilayon sila nga makapauli sa ila mga pamilya kung sila ang magnegatibo sa COVID-19. Nagbato sa pulis. Nag-agom sa pilas ang subject sa babas kagabi sa Barangay Alihis nga si Gino Inventor matapos ginaaligar magbato sa kapulisan sa operation. Sa investigasyon, si Inventor nga isa ka high-value individual ang nagpalupok sa iyang arma sa kapulisan samtang ginapatigayon ang buy-bust ganit nagbalos ba ng pulis kag siya ang natiruhan. Giliyon man siya nga gidala sa ospital agud mabulong. Nakuha sa iyang ginabulubanta 680,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu. Samtang nakuha naman kay inasang kaagahon ang 714,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa buy-bust operation sa Purok Roadside sa Barangay Tangob. Arestado sa buy-bust ang high-value individual nga si Glyza Alvaran kag iya pa duha ka mga upod nga sanday Leobert Polvora kag Jodavi Umadhay. Detained na ang mga gindakop kag kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ilang atubangon.
Sa number 6, anay Gobernador Rafael Lito Coscolwela ang wala sang tuyo nga magpapili sa 2022 elections ay han bilang gobernador sang Negros Occidental o kun alkalde sang syudad sang Bacolod. Ang magpapili para sa isa ka public office suno kay Coscolwela ang bagay nga yara sa mga ulihin niya nga konsiderasyon. Ginsiling ni Coscolwela nga realidad nga imposible nga magpatigayon sang kampanya nga wala sang resources. Suno sa anay gobernador ti una nga mag-develop sa mga bag-o nga lideres nga may lain naman nga mindset sa politika. Iya ginsiling nga hindi siya magpapili kontra kay Bacolod Mayor Evelio Leonardia pero siya ang nalugawan sa pamaagi sa pagpadalagan sa Bacolod. Tuman ang pamulitika sa Bacolod suno sa iya. Ang mga desisyon suno sa iya na base sa mga political consideration. May mga nabaton siya nga feedback gikan sa private sector angot sa kabudlayan nila nga magpakig-angot sa lokal nga panguluhan sang Bacolod. Suno kay Coscolwela, luyag niya magbulig sa syudad. I hear too much feedback from the private sector about how frustrating it is to communicate with the city, to express your own sentiments or give your own recommendations or make your own suggestions. A leader, especially of a city like Bacolod, must be attuned to the needs of the population and must be capable of communicating not just to the population but with the population. And I don't think Mayor Bing is doing that. I want to work with them. I want to help Bacolod. Sa number 5, may mga meme, litrato kag mga Facebook pages nga nagtuluhaw sa karon nga nagahaylo sa kay anay 3rd District Congressman Albe Benitez nga magpapili sa pagkasenador para sa 2022 elections. May nagpost sa mga litrato sang anay kongresista sang Negros Occidental nga may nasulat nga Run Albe for Senator. Sa page nga Visayas for Albe Benitez nasulat nga bugal sang Negros kag Visayas sa Benitez. May isa pagig kalitrato nga may caption nga buligan sila sa paghaylo sa kay Benitez nga magpapili sa pagkasenador. Sa isa pagig ka-post na siling nga siya magatiglawa sa Visayas sa Senado. Sa pakig-angot sang Digicast Negros kay Benitez, wala siya makahibalo kung saan sino ang sa likod sini. Pero suno sa iya, kung sa subong, wala niya pa gina-consider ang pagpapili sa pagkasenador. Natapos ni Benitez ang iya 3 ka mga termino bilang kongresista sadto sa 3rd District sang Negros Occidental kag sa karon siya ang consultant sang probinsya sang Negros Occidental para sa Investment and Economic Enterprise. Sa number 4, Bacolod Emergency Operations Center nagahulat kung mayara gidman sang bag-o nga travel guidelines gikan sa national government sa mga local government units. Ginpahayag ni Bacolod EOC Executive Director M. Ang nga base sa virtual meeting sa Department of Interior and Local Government kag National Interagency Task Force sa mga alkalde kag gobernador sa pungsod, luyag sang gobyerno nga himuon nga palarehas ang tanan nga requirements para sa pagbiyahe sa mga banwa, syudad kag probinsya. Kabahin diri ang pagdula sang pagkuha sang Travel Authority gikan sa PNP, negative RT-PCR test result, kag facility quarantine magluwas lamang kung mayara sang sintomas para sa COVID-19 ang isa ka persona. Ginatun-an man sang DILG ang paghimo sang isa ka QR code system para sa tanan nga mga gabiyahe nga daw kasubong sang backtrack contact tracing nga ginapatuman sa Bacolod City kag iban nga bahin sang pungsod. Luyag man sang DILG nga dulaon ang tanan nga travel requirements sa mga authorized personnel outside residence o kun apor nga yara sa gobyerno. Pero ginathag ni Ang nga samtang wala pa sang memorandum o kun mando gikan sa DILG o kun NIATF padayon nga ipatuman sang Bacolod ang mga travel requirements sini, ilabi na ang pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga nagasulod sa syudad. We are still waiting for the magpagawa sila memorandum order or joint circular or kung ano man nga legal document naman ang ila i-issue or maybe
presidential EO or NIATF na guidelines. Once magkuha ni siya, but so far, amo na ang kabilugan sa discussion. Sa number 3, ang pagtukod sa karoon sa Emergency Operations Center para sa COVID-19 vaccine para sa tagsa ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental ang ginaduso sa karoon ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Suno kay Tumimbang ang pagtukod sang EOC na base sa mandato sang Department of Health. Wala labot sa EOC dapat maitukod man nga Vaccination Operation Center. Iya ginapaabot ang pagpagwa sang executive order labi na ang iningang mga kinahanglanon angot sa pagpatuman sang COVID-19 vaccination program. Ini magatutok sa kung paano ipatuman ang vaccine rollout. Wala labot diri suno kay Tumimbang, tutukan man dapat sang grupo ang pag-create sang demand para sa bakuna. Ilabi na nga isa sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang karon. Hindi lamang sa probinsya kundi sa bilog nga pungsod amo ang jutay lamang ang luyag mapabakuna kontra COVID-19. It has to emanate from the province. So, mauna ka. But they can always start sa EOC because they know naman na may mga materials na kami ko, mga documents, kag mga administrative order na kami coming from the DOH through the region nga may hara tadi nga supposedly dapat documents to undergo, to fill up kag ang readiness ta for vaccine deployment. Sa number 2, Negros Oriental, hindi prioridad suno sa Malacanang sa unang nga batch sang COVID-19 vaccine. Nagbisita kahapon sa Negros Oriental si Presidential Spokesperson Harry Roque kag nakigsapol sa lokal nga mga opisyal sa probinsya upod sa mga frontliners. Sa probinsya man ginpatigayon kahapon ang press conference sang Malacanang spokesperson. Sa press conference ginpahayag ni Roque nga hindi kabahin ang mga residente sa Negros Oriental sa mga una nga mahatagan sang COVID-19 vaccine. Suno kay Roque, may geographical priority ang national government kag wala diri madala ang Negros Oriental bangod sa kontrolado man sang probinsya ang kaso ng COVID-19. Hindi prioridad ang Negros Oriental para kay Roque. Kaga ang iya paginsiling nga dapat pasalamatan sa mga pumuluyo bangod sa kontrolado ang outbreak sang COVID-19 sa probinsya. Pinakaulihi nga total COVID-19 count sa Negros Oriental ang naglabot na sa 1,667 kag 123 ang total active cases. Samtang sa Negros Occidental, may 21 naman kabago nga kaso ng COVID-19 kung sa diin kalabanan ang local cases. Sa Bacolod wala sa na-record nga new cases sang COVID-19 kahapon. Sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, syudad sa Bacolod nakakuha sa pinakamataas nga rating para sa readiness assessment sa Western Visayas ang Department of Health Vaccination Plan. Sunod sa DOH, majutay sa gihapon ang mga pumuluyo nga luyag magpabakuna. May report si Marty Go. May 4 pa lang karon ka mga local government units sa Western Visayas ang nakahatag sang ila vaccination plan sa Department of Health. Ini ang syudad sang Bacolod kag Iloilo kag probinsya sang Iloilo kag Capiz. Suno sa DOH ang Bacolod sa karon ang nakakuha sang pinakamataas nga readiness rating kun pagpanghanda para sa bakuna ang paghahambalan. Ikaduha ang Capiz kag ikatatlo ang Iloilo province. Among sa aton nga mga areas naton nga diri sa Region 6, ang pinakataas nga readiness is Bacolod City at 75.9%, no. This is being followed by Capiz at 53.4% and Iloilo province at 43%, no. So these preparations are still ongoing at the level of our mga local government units naton. Apesar sang vaccination plan sang mga local government units, ginpahayag sang DOH nga tuman kanubo sa gihapon ang mga pumuluyo nga luyag magpabakuna. Gani magabulig sila sa public information education campaign sang mga LGU para mahaylo ang publiko nga magpabakuna. Hatagan sang DOH prioridad ang mga healthcare workers nga mabakunahan kag kasubong man ang mga banwa, syudad o kon probinsya sa rehiyon nga may madamo nga active cases ng COVID-19. Such as those nga sustained ang ila cases, especially in the last 3 months as a parameter for our geographical priority. So, vaccines are available if there are cases no higher pa sa ibang MFUs
aside of those in Iloilo, Negros, and Bacolod City and Iloilo City, this can be added no, as our priority area. Natala na nga mag-aabot na sa pungsod sa Domingo ang 600,000 doses ng Sinovac COVID-19 vaccines nga gindonate sang China sa Pilipinas. Martigo para sa Digicast Negros. Kaag para sa tripping ni Ruming, trekking, nature trip pukon pagpaligo sa busay bala ang trip mo. Ang ikatuan namon, swak gid para sa imo. Mga malapit sa 1 ka oras ang laktanay. Samtang nagapanglakaton ka, makita mo ang mga matagas nga puno sang kahoy, mga ferns, kag narisari nga mga tanom. Ini sa sulod mismo sang Northern Negros Natural Park. May pila ka mga sapa nga talabukon, makapoy, makahalapo pero worth it ang imo nga pagpangabudlay pagkalabot mo sa Pulang Batu Waterfalls sa Barangay Patag sa Silay City. Mga 80 meters ang kataason sang busay nga tuman katugnaw sang tubig. Paano bala pagkadto diri kag ano ang dapat nga mga resikitos nga dapat ipreparar? Bantayan buwas 10 a.m. sa Facebook page ng Digicast Negros kag YouTube channel. Sarang man ini malantaw sa Kika channel sa Kabangkalan, Himamaylan kag Banwas sang Ilog. Nakalagaw ka na da, Barb? Ming, ang nakalaga ko sa Patag, kag ang ginhambal mo nga falls, ang una lang gid nga falls, nalipat ko actually sa ngalan, ang pinakalapit lang, nasarangan ko. Hindi naman gid ko magpa-adventure sa amo Do tatlo na ako no Barb ang makadtuan, but ang ini siya ang pulang tubig labo ang pinakalayo-layo. Syempre, medyo ambisyoso ta. Nakita sa mas layo para mas challenging. Pero kanami Barb, makapoy siya tutuod. Pero but makita mo bala ang palibot, kaya do kag green tan doon baka ahay kanami, may mo pa ni sa Negros. Pero as it is really, ang Patag mismo katahong gid man. I mean, even if hindi ka kakadto sa falls, ang palibot lang niya. Kadamo siya sang gina-offer. Kaya mo tani kabay pa nga ma-preserve para kadamo pa sang maka-enjoy pagid. Sabay pa rin. Kaga mo yato mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!